Hi! Kamusta kamo tanan? Ang ngalan ko si Adrian, mastoryahanin naman kita pati sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya Gucci por Om. Iyan ni siya ni Gucci. Panalaki ni siya pero kung luyig mo siya suksokon, bahala ka pag gusto ka. Kag oda toilet ni siya bot ang balon layo pa lang masimutan ka na. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, presko kag makahang nga tobacco. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa katamtaman nga panahon, ang temperatura nga para siya is between 60 to 80 degrees Fahrenheit o kung 16 to 27 degrees Celsius. Ano ang iyang mga nota? For the top, we have cypress, violet, kag bergamot. Ang cypress, mala nga dumi pagkaduta nga kahoy nga nota. Violet nga matamis nga dumi pagkapulbos nga nota, kag bergamot nga mahamot nga citrus. Kag for the mid, we have tobacco kag jasmine. Ang tobacco, mainit na siya nga matamis nga do herbal nga nota, kag jasmine nga matamis na siya nga puti nga bulak. Kag for the base, we have patchouli, leather, amber, elemi resin, kag olibanum. Ang patchouli, may pagkaduta na siya nga madulom kag matamis nga nota. Leather nga paha kung simutan, amber nga pampainit, elemi resin nga do makaha nga paintry nga nota, kag olibanum nga makahoy kag makahang nga nota. Kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot. Kag kung may bang pa mo mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa susunod naman, bye-bye!